X100 Record. Kabataan sa dalan, di mo na sila maagyahan. Kay tungod yun bayan sa ulihi wala madangtahan. Yo kabataan, nga pinabayan sa ginikanan lang tawa ang sitwasyon kilidalan ginatulugan kaluluoy lang. Kung imo sila tulukon sa Jollibee nagatanga sambilid na nga pagkaon kag ila nga pangayuon para lang may dadaon. Ang iban nga kasupay tungod na sang kagutom manon na lang ila himuon kay wala na mga puturo wala na gani kabalo kung diin sila pakad nagatuon na lang sa bisyo rugby suyop buga kay pinabayan na sang pamilya dako na nga problema utok nila nagamala iban wala pa sang buot makita na lang sa kilid-kilid sa plastik nagapahabok tungod hamot ang pagsimot hindi tama na masaway panon na lang maluwi ang mga naganilabay taning amuning nga ba kay mas solusyonan taman para lang mapabago ang kabataan sa dalan. Kabataan sa dalan, di mo na sila maagyahan. Kay tungod yun bayan sa ulihi wala madangtahan. Mga kabataan, sa dalan nga ako nalabayan mamudyot plastik kag lata mangukay pa sa basurahan di inabala ang ginikanan nga sa ilaga at ipan kag ano bala kabudlay ang ila na batyagan sila gimbunag sa kalibutan para mayuman na madangatan imbis na maglayaw sa dalan taniara sila sa eskwela sila yung gimpabayan wala pa sa tsakto nga edad mga wat mang hold up amo ng ilang abilidad ano bala pulis ang syudad mga kabataan nga gutom hindi ta napagulton sa prisuhan sila padulong di tamad pagtulokon kag aton nga aksyonan ang ilang nga ginahan so wala pulos ug tupa tanan tani maintindihan taman para wala sang isyu para hindi man nila maaga na ginatawag nga bisyo kag may futuro ang problema nila masulbar salamat gid sa tanan sila aton nga salbar. Kabataan sa dalan, di mo na sila maagyahan. Kay tungod yun bayan sa ulihi wala madangtahan. Nga arada sila nga sa dalan naganilapta diin na nabala ang mga pamilya nila nga para magatipan kisa karsada galayaw ang mga kabataan gati di ilbilog nga adlaw magulan nga tigtulog no trangkaso kumabasa wala idog bakal bulong pangarumbot ka magtanga tiyan nagabura ginadala na lang sa tulog iban hindi pakatulog kisa rugby nagapasabog ginadala na lang sa kadlaw ang ila nga kagutom dako gid nga problema kung masapuan sila sa dulong na daw takuan kagalom ang atog na banwa tan-awan nyo bala mga kabataan sa plaza ganilapta kag sa higad na lang gatulog pag abot sang gabi ang tuson naman ang tunog di na mayo katulog kay wala unod ilang tiyan sa bakul ko lang nakita mga gutom nga kabataan. Kabataan sa dalan